Ang amon kabuhi kaangay sang nagailing nga tubig sa suba, halin sa mga tinulo nga tubig sa ibabaw sang bukid nga nagadagana sa dagat sang kaygayunan. Ini ang kaanyag sa ngakon banwa. Mga matahong nga lugar, buhi nga pananoblion, palangabuhian, madinuagon nga kahiwatan kag tradisyon. Kaangay sang tubig nga nagailig sa dagat sang kadalagan, nanginbantog ang balasan sa pagtag sa pangpanguluhan, kaanyag, sining kag kultura. Ang akon hugot nga handog para sa imo balasan ko, ang padayon nga makita sa mas damlag ang imo kahimpit. This is Christine Joy Britannia with a heartfelt beauty for Miss Iloilo 2023.